Nagsulod si Jesus sa Jericho kay dito siya maagi pagkadto sa Jerusalem. May isa ka tao dito nga manggaranon nga iyang ngalan si Zacchaeus. Siya amo ang pangulo sang mga manugsukot sang buhis. Gusto gid niya nga makit-an kung sino gid si Jesus. Pero putot si Zacchaeus kag tungod sa kadamuon sang mga tao, hindi siya makakita kay Jesus. Gani nagdalagan siya sa unahan kag nagsaka sa kahoy nga si Kumoro, agud makita niya si Jesus. Kay dito gid siya dampi maagi. Pag-abot ni Jesus, dito nagtangla siya kag nagsiling, Zacchaeus, dali-dali ka nga magpanaog. Kay subong nga adlaw, kinahanglan dito ako madayon sa imo balay. Gani dali-dali nga nagpanaog si Zacchaeus, kaginbaton niya si Jesus sing malipayang gid. Sang makita sa mga tao nga dito nagadayon si Jesus sa balay ni Zacchaeus, nagkumod sila nga nagasiling, nga dira gid siya nagadayon sa balay sinang tao nga makasasala. Dito sa iabalay, nagtindog si Zacchaeus ka nagsiling, Ginoo, ipanagtag ko sa mga imol ang katunga sang akong pagkabutang. Kag kun may gindayan ako, ibalik ko sa iya ang apat kapilo. Nagsiling si Jesus sa iya, karon ginluwas ini nga pamilya. Tungod nga kaliwat man siya ni Abraham. Kay ako nga anak sang tao, nagkadto diri sa kalibutan sa pagpangita sa pagluwas sang mga nagtalang.